Proyekto sang Land Transportation Office sa ginaligar may anomalya. Ang ginbato na sang ahensya apisar nga wala pa mahuman ang konstruksyon. Si Zen Kilantang nakatutok. Nakapagkit sa Certificate of Completion sang Land Transportation Office nga natapos na ang pagkayo sang RGSO Office, KBK Toilet, kag Finance Records Room sang opisina sang Disyembre 17, 2018. Apang baliskad ini sa aktual nga sitwasyon, bangod tubtub subong, wala pa sa gihapon na human ang proyekto. Sandig sa Certificate of Acceptance, nagapamatuod nga nagpatigayon ang miyembro sang acceptance team sang inspeksyon sa ginkaayo nga building sang Third Dragon Builders Innovation nga ginapanag-iyahan ni Marites Tinaga nga amo ang kontraktor sang proyekto. Nagadangat sa 499,558,000 pesos ang project cost. Matandaan nga nagpasaka sang graft case si Felizardo Valdez Jr. bato kay LTO Regional Director Roland Ramos sa Office of the Ombudsman bangod sang ginaaligar anomalya sang proyekto. Apang ginpanginwala naman ini ni Ramos. Dugang pa ni Valdez, hindi ang Third Dragon Builders Innovation ang nag-ubra sang repair works sa baylo may ginbayran lang nga mga panday. Ginpangita sa news team ang opisina sang kontraktor apang hindi na ini makita sa Huervana Street sa distrito sang La Paz. Base sa address nga nakabutang sa mga resibo kag dokumento. Ginusisa man sa news team ang mga construction companies nga nahamtang man sa kaparehong nga address apang wala sila sang ideya kung naga-exister ang Third Dragon Builders Innovation. Gintingwan sang One Western Visayas nga makuha liwat ang pahayag ni Ramos apang wala pa kuno ini sang tion nga magpa-interview. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.